Sa number 3, Olivia Yanson nag-file sang kaso batuk sa iya apat ka mga kabataan bangon iya ginaligar nga ilagin falsify ang deed of extrajudicial settlement sang iya nagtaliwan nga bana. Personal nga nagpadulong sa korte kay inasang aga si Olivia Yanson, ang matriarch o kun ang pamuno sang pamilya nga nagapanag-iya sa pinakadako nga bus company sa Pilipinas. Ginupdan siya sang iya abogado nga si Norman Goles para mag-file sang nullification sang deed of extrajudicial settlement o kun EJS sa mga propiedad sang iya nagtaliwan nga mister nga si Ricardo Yanson. Ginaligar nila nga may mga ginpangdugang sa EJS ang amay nga si Ricardo ang apat niya ka mga kabataan. Suno sa iya abogado, ini para hindi na magamit pa sang apat ang mga dokumento para ipakita nga hindi na interesado ang iloy sa mga propiedad nila, pati na sa shares of stocks sa mga korporasyon sang pamilya Yanson. Mensahe naman ni OVY sa iya apat ka mga kabataan, magpauli sila diri sa Pilipinas kag atubangon ng ilang reklamo batok sa iya. Dugang pa niya, hindi niya makuha ang mapatawad ang iyang mga anak kay seryoso nga bagay ang nahimo nila sa iya. Hindi na siya ruyag pa makigsugilanon sa ila. Si OVY nagapanindugan nga siya sa gihapon ang nagapanag-iya sang 50% sang Yanson Group of Companies. What we want for this particular case, what we were asking the court to do is to declare the extrajudicial settlement documents as null and void, and to enjoin the defendants from further using them. As stated earlier, defendants have been using and or citing these EJS documents as basis for their claim that Mrs. Yanson has already relinquished her shares, and worse, they've been citing and using these falsified documents as basis for their various criminal complaints that have been filed against Mrs. Yanson. Mapauli lang sila dito, reklamo nila. Ang ila ginareklamo sa akon. Patawaron mo sila? Hindi. Hindi ko mapatawad sa ila. Kaya ang umuran nila sa akon, hindi sa akon, is very serious. Bagay ila na dumdumon nga nanay ako. Wala na siya diskributan kung ay ako. So dapat may istorya sila sa inyo? Hindi man ako mag-istorya sa ila. Kaya daw na dula ang trust ko sa ila.